sang pato apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 19 Radyo Bacolod, Philippine Standard Time. In punto alas 5 ng taknan sa hapon. Maying hapon mga kabombo Negros Occidental, sudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, bilog nga Western Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Huwebes, Oktubre 6, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, 80 dias na lang ang nabilin, Pasko na. Kagaron mga kabombolito na kita sa ato sa ring mga headlines. Duha ka mabata nga ginalgar miyembro sa NPA patay sa enkwentro batok sa mga soldado sa Barangay Carabalan, siyudad sang Himamaylan, kaina sang aga. Iloy sang biker nga si Rolly Ray Alejo nagpangayo sang pasaylo sa ginhimo sang iya anak. Naghingyo nga hindi pagpatamaan ang pagbash sa iya anak. Principal sa eskwelahan ni Rolly Ray Alejo nagpasalig nga hindi pagpabayaan ang pagtuon sang grade 12 student. Pinuno sang Bacolod Traffic Authority Office naghingyo sa mga jeepney drivers nga respetuhon ang ginapatuman nga traffic rerouting. Pag-resign sang tatlo ka membro sa gabinete sa first 100 days ni President Bongbong Marcos hindi lang unprecedented kundi alarming pa suno sa political analyst. J-alert warning system sang Japan government ginagamit na kasunod sang pagpalupad sang North Korea sang intermediate range ballistic missile sang Martes sang aga. Kagaron mga kabombolito na kita sa Marital. Kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kagakoraman si Bombo Ponce Espino, duha ka mabata nga ginalgar miyembro sang New People's Army ang napatay kasunod sa enkwentro batok sa mga soldado sa sitio Sigang sa Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental, kaina sang aga. Mga miyembro sa 94th Infantry Battalion ang enkwentro sa Barabelde. Ginalgar 20 ka miyembro sang NPA ang nasugata sang mga soldado kag naglawig sa 40 minutos sa pagbala ng isang lupok. Matapos ini duha ka mabangkay na recover sa encounter site. Sila ang mga bata pa nga nagaedad sang napulo kag 11 anyos. Gipahig sang nagsugod ang enkwentro alas 6:30 sang aga subong hapon. Ginakonfirma ni Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commanders ng 3rd Infantry Brigade nga may sapagid ka enkwentro kag nagluntad sa isa ka bahin sang Barangay Carabalan apang wala pa sang dugang retalye nga ginpagua angot diri. Samtang ginayo sang Iloy sang biker nga si Rolly Ray Alejo sang Barangay Vista Alegre diri sa siyudad sang Bacolod ang mga netizens nga hindi pagpasobrahan ang pagbash sa bata niya bangod basi kun ma-depress ini kasunod sang natabo sang first Balikihom XA o kana XC race sang Oktubre 2 kung sa din ginpainom niya sang tubig halin sa turugban sang Carabao ang biker nga si Kylie Nicole Monticado. Sa interview sang Bombo Radyo kay Fatima Alejo, nagpangayo ini sang pasaylo kay Kylie Nicole Monticado sa pamilya sini kag sa publiko sa nahimo sang iya bata. Suno kay Fatima mabudlay istoryahon si Rolly Ray Subong, mayara man sa mga pila ka beses nga nagakatulala ini kag hindi maintindihan. Suno sa Iloy indi hungod ni Rolly Ray nga ipainom kay Monticado ang tubig nagikan sa sapa bangod plano lamang kung tani sini nga ibubo sa biker. Wala man sang problema sa ila kung gusto ni Monticado nga magistorya para nga magklaruhay. Suno kay Mrs. Alejo mabuot nga bata si Rolly Ray, eskwelahan balay lamang ini kag ang hobby niya ang magbike kung sa diin nagtrabaho ini bilang construction worker para lang mabakal ang gusto nga bike. Sa karon mayara sang blotter sa Police Station 5 kung sa diin magistoryahanay ang duha ka bahin sa masunod nga semana. Hindi aman to hungod gid. Tian mo na kay amo na nang natabo ti. Inam gid. Na mangayo na lang gid kuya pasaylo kag nang sa sa publiko mangayo na lang gid kuya pasaylo sa pamilya pagid ni Madam Kylie. Nabatian siya Fatima Alejo ang Iloy sang biker nga si Rolly Ray Alejo. Samtang ginpasalig sang principal sa eskwelahan sang biker nga si Rolly Ray Alejo nga hindi nila pagpabayaan nga mapektuhan sang pagtuon sini kasunod sa insidente sa Oktubre 2 kung sa rin ginpainom niya sang tubig ang ngahalin sa turugban ang sang Carabao ang biker nga si Kylie Nicole Monticado. Sa interview sa Bombo Radio kay Zenith Avila kaina sang aga lang ni anibulan ang ginhimo ni Rolly Ray Alejo. Nakibot si Avila sa ginhimo ni Alejo kag aminado ini nga hindi tolerable ang ginhimo sang estudyante. Bilang school principal sa eskwelahan ni Alejo, nag-apilar si Avila nga hindi pagdalahigo ng eskwelahan bangod weekend tabo ang insidente kag ini sanctioned sa Department of Education ang aktibidad.
Sunod diri nagabugat ang iya balatsagon sa tion nga drug ang ngalan sang Emiliano Lizares National High School sa Hitabo. Ginakasubo ni Avila nga beyond control na sa eskwelahan ginhimo ni Alejo. Gani hindi na kuntani pag-drug ang blutuan bangod ginatipigan nila ang ngalan sang high school. Sunod diri hindi tolerable ang ginhimo sang grade 12 student apang may proper forum o venue para sa kun anuman nga legal remedy ang ginaplano sang ginpainom sang mahigko nga tubig nga si Kylie Nicole Montecado. Sunod sa advisor ni Alejo, hindi sa lawayan sa eskwelahan ng estudyante kag wala sang record o kung wala sang record nga problema ini halin sang Lunes wala na gid ini nakasulod sa klase kag nakabaton man ini sa impormasyon nga na-traumatize ang bata kag wala na gwa sa ila nga balaya. Sa pihak sa ginhimo ni Alejo, ginpasalig ni Avila nga tinguan nila nga buligan nila ang estudyante nga hindi ini magbiya sa pag-eskwela kag hindi ini pagpabayaan nga maguntat. Suno sa principal may matinion nga makahimo sang isa ka butang ang mapamatan-on nga wala nila na panumdum kung ano ang mga epekto sining. We are planning with ang senior high school department makandak gid kami sang home visitation kay sa madugay gusto namon mantabangan ng bata when it comes sa pagtuon pagtuon. Ang teacher advisor ma-issue lang po sang permit wherein nga maka-home visit ang teacher advisor sa Panimalay. Of course with the presence ng barangay official so that nga for security reasons. Ang kabayan sa pagpahig ni Zenith Avila, principal sang Emiliano Lizares National High School sa Barangay Granada. Ginpasalig sang Festival Director sang Mascara Festival 2022 nga wala ginatolerar ang ginhimo sang biker nga si Rolly Ray Alejo batok sa LGBT community member nga si Kylie Nicole Montecado. Sa interview sa Bombo Radyo kay attorney Pinky Mirano Campo, in the event sang foundation ang first Balikihom X series sa Oktubre apang accredited sang foundation ang team nga nag-organize. Suno kayo Campo mayara sang Memorandum of Agreement sa tunga sang Ihom Foundation kag sang team ng Jojo Ramos kung sa di nakasaad nga hindi liable ang foundation sa anuman nga matabo. Suno kayo Campo nagpa-accredit ang team kag ginlakip sa calendar of activities ang X series. Si Rolly Ray Alejo ang hindi tao sang organizer suno kayo Campo apang hindi malikawan nga may mga tao nga nagalantaw lang ang mahimo mang sasko sa kahiwatan. Suno sa festival director wala ginatolerar ang kaangay nga hitabo. Aminado si Ocampo nga kadako sang lugar nga sakop sang X series kag hindi mapaktan ang plano sang iban nga nagatambong apang kon event nga ginapangunahan sang foundation ini ang ginasiguro gid nga bantay sarado sa mga kapulisan agod wala sang malain nga matabo. Ang ako nga event, hindi ko siya foundation event. Accredited lang siya. So, I think ang organizer siguro, si Sir Jojo Ramos and team, sila siguro ang proper person nga kasi may muwa kami na nga, hindi kami liable or anything wala sa Pero, si legal, I'm not sure kung may patawag na to nila or what. Nabatian si Mascara Festival 2022 Director Attorney Pinky Mirano Ocampo. Nagpagabay ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office sa mga drivers ang traditional jeepneys kag modern jeepneys nga sundon kag respeton ang gindesign nga traffic rerouting subong nga nagasaulog sa Mascara Festival. Bago dinhi ang ginaprobahan sa sangguniang panglungsod. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Junji Liba, manageable ang dalagan sa trapiko sa udang 5 ka adlaw sang Mascara Festival. Aminado si Liba nga may mga depekto sa rerouting apang mapusman lang nga masolusyonan kaagay sa mga jeep nga na Bata Libertad nga shortcut sa downtown area. Sunod kay Liba, ginadakop ang mga jeep nga naglabay sa Dalan Gonzaga kag ginawarningan ang mga traffic enforcers nga patuman sang hugot ang traffic rerouting. Ginatag ni Liba nga wala sila nagkulang sa pag-remind sa mga jeepney drivers apang wala nila ginarespeto ang patuman sang bitaw kon wala nila ginarespeto ang ginapatuman sa bitaw nga rerouting. Santo sa record ini magdubo sa 20 ka traditional jeepney na nadakpan kagabi samtang may isa naman ka motorized jeepney nga nadakpan bangod sila ang nagsulod sa Dalan Gonzaga. Sa ang tilekdan nga daw nagutok man ang dalagan sa trapiko sa Bangka Metal sa Barangay Alihis bangod sa asphalt overlay. Apang nahetso naman personal mismo nga ginamonitor ni Liba ang dalagan sa trapiko gani gabi naman ini nagapauli. Aminado ang bitaw head nga kulang ang halos 300 ka mga traffic enforcers apang ginalapta-lapta lang ini sila sa ilang deployment.
Yes, oo. Pangabay ko lang no mga driver naton na so far sa kagabi sa experience ko lang maluoy gid kita tani magdako pero batsagon nyo man tani ang atmong sitwasyon kung anong aton na rin ginapatuman nga mga ruta siplatihon kag tagahan man respeto kay ti inagin design na for the good sa tanan hindi lang sa para sa inyong benepisyo. Kabay sa pagpahayag ni Police Major Jun Giliba ang tagpumuno sang Bitao. All set na ang provincial government sang Negros Occidental para sa unang partisipasyon sang Kapitolyo sa Mascara Festival sa Bacolod nga ang maskara sa Panaad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan nga hiwaton sa Oktubre 10 tubtob 16. Suno sa Provincial Tourism Office ang magasugod ang programa alas 4 sa hapon sa Oktubre 10 kag pagasundan sang Parade of Festival sa sulod sang Panaad Park and Stadium. Ini ang pagasundan sang Street Dance Showcase nagikan sa Balay Kalamay, padulong sa Panaad Park Stage kag mag-deliver sang mensahe si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bonglacson kag Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Suno kay Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, ginalauman nga mag-showcase ang mga kabanwahanan kag kasyudaran sang ilang festival dances, samtang ang iban magkapatigayon sang concert sang artista. Lauman man suno kay Diaz ang pag-showcase ng culinary arts kag delicacy sa mga LGUs kadungan sang festival. Sa karon padayon ang paglimpyo sa Panaad Park kag pagplastar sa mga stage kag handa naman sa Oktubre 10. Sunod rin maghatag sila sa maayo nga show sa mga pumuluyo kadungan sang unang nga maskara sa Panaad. Maga-deploy naman sang traffic enforcers, kapulisan, mga soldado, mga miyembro sa Bureau of Fire Protection kag emergency response team agud magbantay sa seguridad sang maskara sa Panaad. All set, no? But ang paglimpyo, ang pagplastar sa aton nga mga stage sa Panaad is underway and we will be ready by October 10 and we will give the people of Bacolod and of course Negrenses a good show sa aton nga bag-o kag una gid nga maskara sa Panaad. Nabatian si Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 12 minutos sa kaligid sa tak na alas 5 sa hapon. Antes pamana, pila na ito sa kababalita. Check na ito na si Bombo Dennis Rubica sa kagaang team, no? Bombo Patrol, yung mga direktamente sa bayan sa encounter site, no? Naglunta dito sa bayan sa isa ka barangay, sa Barangay Carabalan, sa syudad sang Himamaylan. Check na ito ng update, no? Pulo katuig, 11 anyos, sa mga nagkalamatay, mga kabataan, miyembro sang NPA. Bombo Dennis, sa report, please come in. Bombo Pons live katikron sa may Barangay Carabalan, no, syudad sa Himamaylan. Actually, sa Bombo Pons, pakabot ato na kina mga before alas 3, may mga linok panay, pakita na batian, no? Diri sa area po, almost guro mga 2 kilometers away dire, sa ato na tidugan karon, di kita salunan sa Barangay Hall, sa Piakdalan nato, sa tuon ako tidugan, subok mo di ilang barangay cemetery, no? Si Kagawad, Kagawad Aurelio, no? Ang head sa Peace Order Council sa Barangay Carabalan kay kaginamay ko ni Secretary of Operasyon, no? Kay may mga evacuees na diri, no? Mga bumupon sa aton mga diplomatisan viewers, may mga evacuees na, no? Nga dala diri sa Barangay Hall, no? May mga kabataan, may mga minor, may mga nanay, no? Kag iban pa, no? Nga ari di karon kay hadlok sa bumos kay sinaton subong nga may mabatian pa kami diri mga sporadic gunfire. Yes, bombons. So malayo ning encounter site sa Barangay Hall? Layo pa di po sa ato na tindugan kaya nasunan sa Barangay Hall mga 3 kilometers paguro. Amo na nga batingon ang panay pa di. Pag-abot naton, mga alas 3 kay na before lang kita nag-abot, may 3 diri ka mga military chopper nga lupad sa area, no? Sunod diri sa mga residente. Kasi naton may dalagko pag diri lupok kay na batian kag may mga sporadic gunfire pa, no? Nga kita na batian diri subong sa aton diri nga tindugan, no? Sa luna kita sa Barangay Hall. Bombo Pons, no? Si Kagawad Aurelio, no? Sa chairman sa Committee on Peace and Order sa Barangay Carabalan, no? Kagawad, mayong hapon live sa Bombo Radio Bacolod, no? Ano ginatabo kay na Kagawad sing aga sa magsugod ang ining enkwentro? So far sir, kay na sa 6:15 ang sa aga nabatian lamang ang linok panay, no? Diri part sa Sitio Sigang. So amo na nabatian namon
Kag amo na to nga may mga rumors na may encounter kay sigurado man kita kay may lupok nagabalos-balos ang lupok gid may encounter nga natabo da sa Sitio Sigang boundary sa Sitio Midil. Daw ano kalawig ang linok panay ginakagawad? Sa akong tansya sir siguro mga almost or more than 30 minutes. 30 minutes and yung sunod-sunod nga linok panay sa aga. Aga to. After sito until sumo may mga linok panay pa nga nagtanabo. Yes. Harap pa sir, harap pa sir. Okay. So ining may mga evacuees na kita kagawad? Evacuees? Yes sir, yes sir. So far way pa kita sing count kon daw no kadamo ato evacuees. Away tasang figure gid sir nga mahatag sa inyo kay hasta subong ginakuha pa nato ang mga tao pumuluyo sa Sitio Sigang kag ginadala naton sa aton evacuation center. Doon no ka ba tuod na kagawad nga enkwentro daw naglabot dito sa Middle Elementary School? Di lang ko makahambal sir sa amo na no kay wala man kita sa area. Accordingly daw kung may mga rumors mga amo lang na mabatian naton sa mga tao pero di ta makahatag sang exact gid nga report amo na. O, hindi pa ta ka-confirm Okay, kung di na ito may ma-confirm. pinapatay, may mga wounded, way pagid sa barangay. Sa part sa barangay daw way pa information. So far sir wala pa naman information nga amo na sa amon no. Ang Anong military lang gid ang makahatag na. anong himuon ta karon kagawad sa mga evacuees? So, ginpakwa na ni Barangay Kapitan Sir, ang mga evacuation naton, kag ginala sa evacuation center. Barangay Hall. O para clear nato ng area nga wala na tao dito. Kag mabalaan naton nga ang mga tao kung sino ang mga natabuan bala kung ano madang ila mga tawag pamilya nila da ma-count naton. Okay. Do may military helicopter di kano kay na kagawad sing hapon nga Yes sir, yes sir. Pilak bilog to mo confirm mo? Daw sa lantaw ko sa tatlo gikabilog nga isa ka helicopter. Nag-ano sila to, why mas sila nagpalupok abi sa helicopter, may batian ka mga lupok samtang galupad-lupad ang helicopter di sa Kawaan. So far sir wala man. Wala. So naglibot-libot sila. Libot lang. Okay. So wala pa di may napapanaog nga wounded or dara kung mga evacuees pa lang dara sa barangay. Wala sir, wala pa mga wounded or kiya ba wala man. Evacuees pa lang. Evacuees lang yun. Okay, no. Bumpons kay sinaton na madulom-dulom na dere. Basi may pamakot ka kay kagawad Aurelio Bumpons. Yes, kagawad na may hapon. May hapon sir. Paano Yes, ninyo sir. kagawad ma-identify ang Barangay Carabalan as far as ang presence ang mga communist terrorists is concerned, ang mga NPA kagawad? Yes sir, yes sir. Okay. Bumpons. Batian niya? Yes, sir. Okay. Anong assessment ninyo kagawad sa Barangay Carabalan as far as ang presensya sa mga NPA ang paggambalan? So far sir, ara gid na sa atong palibot no. Siyempre dako man ang Barangay Carabalan, pwede sila makalabay or kung mag-stay man sila da, pero kung hindi sila makita, pwede sila mag-stay kung hasta pila ka adlaw sila da, kay tubuhan man palibot. Okay. So, ano ang assessment niyo? Nag-stay lang gid sila or naglabay lang gid? Wifi ko nga sakto nga impormasyon sir, kung sila ba nag-stay sa pila ka adlaw dira sa area before sila na-encounter sa army, basta kaya ang nabalaan na kon, may encounter lang. Okay. Oo. So, ti daw, ano ini, first time or may mga history na nagligad nga mabinulan pa nga may enkwentro man dira? Diri sa area sa Sigang sir, first time ni Subong, no, nga na diri Subong na encounter. Pero, sang una, may ara pa gina sir, may ara pa may encounter. Okay. Sino nga tuig the first time ni? Yes sir, yes sir. Okay, no? So, anyway, so basko maguro inyo kampanya dira, parawagan, bagay hindi man siguro mga pumuluyo ninyo, no? Yes sir. Mga kwan gid sila. Pangayaw. Malabay lang kag may ara maguro pumuluyo guro kung na-recruit nila. Okay, ho. Mga pilang populasyon nyo dira kagawad Subong? Ang population sir sa Barangay Carabalan is more than 11,000. Okay, oo. Sige. Anyway, Pila ka anong sityo mga ang barangay? palangubian sang mga Ang barangay sir pumuluyo mga dira? 19 sitios. Okay, 19 ka sityo bumupon sa ang Barangay Carabalan, no? Subong sige to kamat-amat di dulong Dublines? aton nga yes. Ano mostly panglabuyan nila da? Source of livelihood? Anong mostly pangabuhan sa mga pumulit di So, kagawad? sugarcane sir, then rice, corn, di ba sa mga bukid, kag mga ano man, Okay. root crops.
May ara man sa bukid. Pero tubo gid ang kadamon. Panguma. Panguma gid o panguma. Ining tubo ni sir naman yung mga natin mga Small agrarian reform Yes, beneficiaries. May ara man sir. Okay. May ara man tagiya gid. May lagpad man din Yes, atuban yes, nga sir. tagiyalang individual. Okay. Bumupons, no? Agawad, Okay. sino presidente gani? Edgardo Aurelio, no? Chairman sa Committee of Prison Order sa Barangay Carabalan, no? Himamaylan. Thank you, Gagawad. Sir, No? welcome, Makuha sir. na kami daw impormasyon ko rin simo. Okay sir. Yes, bumupos ko sa di karon sa ato na tindugan. Pwede, Urunan. Nes? Yes. Di nang mga patay na subong, duwa lang ginawa, naman na dugangan, kaya doon nagaginuwa to report to nga may 20 ko, no? Tike, wala pa bumupos sa may napapanaog. Dire, Pero as sa confirm barangay. pila, Hindi pa maka-confirm si Kagawad. di No, atong pati duwa kagilayan. lang na nakita na. Ating duwa ti bumpon sa aton diya nga dira nga nakuha nga mga picture may duwa dira Duwa pa nga malang. mga NPA nga napatay na akto aka panana body count na bumpon. Why na dugang? Why hindi pa tama naton mabalaan, no? Kung nagdugang kay sinaton wala pa may nakapanaog diri sa barangay. No, kay sinaton ng area karon ara na ang aton nga mga army kag mga sa police, no? Daw may mga ara na sa palibot. Dili kay ka specific kung din sila pero mo naton po masong gid pag-abot naton ng mga alas 3 sini nga po sa ato subong bumupos sigati amat-amat din dulom amo paningraton kay Pwede, mga babay yes Ang mga tao sa likod mo na mga evacuees. mga pumuluyo na diri bumupons no? Tawa. Ang mga evacuees ato to sa kwan sa barangay hall no? Ato pa sa lunan babaw na yon kay di kami sa unan pa bukid ya nagprosto subong kay do mas malapit-lapit diri kasi naton batian naton kay na di pag-abot pa naton may mga sporadic gunfire pa no kay may mga Sining dalagpo. hapon may reported nga may another encounter naman ko, no? Base abo na grubong pons kasi naton kuan mo ongoing ang linagsanay no hamaling kay nasingaga until subong yang hapon bumupon sa mga sila may another encounter magrubo ng mga kuan bala sinaton sporadic no nga mga pag-enkwentro kay ongoing ang paglagas sa mga soldado sa sining mga membro sa People's Army nga enkwentro nila kina kay mga initial kita nga report nga ining mga NPA nga enkwentro sa mga soldado kina daw may campus sila kuno diri sa area amo na pa nang aton i-confirmar kay kung may campus sila posible hindi magnubo sa pulo ang mga enkwentro amo na bumupon sa ang aton pa i-confirmar so para sa body count no hindi pa ya makatag sa informasyon ang barangay officials naton dire kay way pasalaya sa informasyon man halin dito si Mabaw kay hindi to bumupons makatuan gid ang exact pang area kasi naton ongoing pa ang scouring sa aton nga mga soldado kag sinaton may mga sporadic gunfire pakita nga nabatian as of alas 4:30 sining hapon bumupons. Sige, hula to talang ko ano pagid ma-update anyway sakop sa ano na ngading IB? 94th IB. 94th IB na diri bumupons ang area kay lima nagkikwentro nga mga soldado is under sa 94th IB bumupons. Okay, sige. Di sa may barangay Carabalan siyudad sang Himamaylan. So standby na sa gapon, stay tuned sila kay mga tuktok kita diri gapon sining enkwentro sa may sitio Sigang barangay Carabalan Himamaylan nga ginaligar may madamo kuno nga nagkalamatay dito sa encounter site bumupons. Bantay na karon so na libre iban pang public affairs program naton panguantan ko payag sa aton diri pila ka mga evacuees nga rin na karon niya sa may barangay hall. So direkta diri sa may barangay Carabalan, siyudad sa Himamaylan, ini si Bumbo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo. Sige, salamat sa Bombo Dennis Rubica. Bantayan ang pila ka ma-update karon sa pila ka mga news and public affairs program sa Bombo Radio Bacolod. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 25 minutos na nakaligad. Sa taknang alas 5 sa hapon, balik kita sa dugang nga mga balita. Aminado ang political analyst nga si Attorney Jomax Ortiz nga alarming ang pag-resign sa tatlo ka miyembro sa gabinete ni Presidente Bongbong Marcos labi na ang natabo ini sa iya nga first 100 days sa pwesto. Nanaog sa pwesto sa Press Secretary Trixie Cruz Angeles bago sa health reasons kasubong man ang rason nga ginhatag ni Commission on Audit Chairperson Jose Calida samtang nag-resign naman bilang Executive Secretary si Attorney Vic Rodriguez apang magatirer ini bilang Chief of Staff.
Sang Martes, ginatag ni Executive Secretary Lucas Bersamin nga hindi nakabahin sa Marcos administration sa Rodriguez nga ginkonfirmar man sang abogado kahapon. Suno kay Attorney Joe Max Ortiz, una nga beses ini natabo kung sariin sa first 100 days sang isa ka presidente may ara sang duha ka gabinete nga nanaog sa pwesto. Payag sini nga may ara sa madalom nga rason pag-resign sa mga opisyal kung sa din ang presidente mismo ang nakahibalo. Ginaligar nga ang problema sa sulod sa gabinete sa presidente ang naangon sa problema sa korupsyon. Posible man nga ang sugar importation ang ginhalinan bangod na mera sa ginaligar nga kwarta nga nagsulod sa personal account sang isa o kung duha ka opisyal lakip na ang issue kung sa diin may ginpagwa nga sugar order nga may ara sang perma ni presidente Bongbong Marcos sa apang ginbangod nga ang perma sa presidente ang ginaligar nga peke. So again, as I have been saying, nga in the coming days, we will know nga the root sini nga problema, it goes back to money mangyapon kag corruption kag para matagan talang hint ang aton nga mga pumuluyo, parte ini gyapon sa sugar. Kabahin sa pagpag ni Attorney Joe Max Ortiz. Kag sa katapusan nga balita sa Balita International, sa Japan, ginagamit na ang J-Alert Warning System sang Japan government kasunod sa pagpalupad sang North Korea sang intermediate range ballistic missile sang Martes ang aga. Suno kay Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan, pinaagi sa J-Alert Warning System may siren nga ginapawangwang sa pila ka bahin sang Japan, partikular na sa Hokkaido Island kaga Aomori City. Ang alarm ang nagakahulugan sang panugyan sang gobyerno nga dapat magpabilin sa sulod sang puloy-ano kon mga building ang mga pumuluyo bangod sa risgo sa posibilidad sang pag-igo sang ballistic missile kasubong man sa iban pa nga military threats ka mga disasters. Pahayag ni Palma nga ang pagpalupad sang ballistic missile sang North Korea sa Japan ang karon na lang ginaliwat nga nahitabo umalin sang tuig 2017. Ginpahayag ni Japanese Defense Minister Yasukazu Hamada ang North Korean missile ang naglupad sa distansya nga 4,600 km kag ini ang nakitaan nga naglupad sang kapin 1 ka minuto sa kahawaan sang Aomori Prefecture tubtob nga nagdiretso sa Pacific Ocean kapin 3,200 km sa guwa sang Exclusive Economic Zone sang Japan. Ang tikang sang North Korea ang ginakabig nga dako nga pagpamahog sa kalinong kag katawhayan sang nasambit nga pungsod kasubong man ginakabig nga pagpanghangkat sa international community. Nabiluan nga nagapatigayon sang missile testing ang Pyongyang humalin sang Setyembre 25. Ang missile launching ang naghatag naman sang dako nga pagpanghangkat hindi lamang sa mga pumuluyo kundi kalakip na sa mga aircraft kag sakayang pandagat. Bangod sa insidente, ang Japan ang gilayon naman nga nagpatigayon sa pagprotesta batok sa North Korea paagi sa Japanese Embassy sa Beijing. Panindugan sa mga ini nga ang pagpalupad sang ballistic missile ang tuman ka offensive sa bahin sang kinamatarong kag delikadesa. Suno kay Palma, ang Japanese government ang nagpakig-angot naman sa ilang mga kaalyado nga pungsod partikular na sa United Nations. Ginpakamalaot naman ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida ang ginbuhat sa North Korea kag ini ang nakiginun-ano na kay US President Joe Biden agud pasanyugon ang deterrence sa Japan kag Estados Unidos batok sa North Korea. Patahag ni Palma nga sa karon nagapatigayon sang military drill ang Estados Unidos kaga South Korea kung saan nagpakibahin man ang Japan nga ginalantaw sini nga rason sa pagpalupad sang ballistic missile sang North Korea. Ang kaseryoso sa mahitabo ang nagtulod sa Tokyo para mag-issue sang tumalagsahon nga pag-alerto sa mga residente nga magpabilin sa sulod sang mga puluyan o kung sa building. Suno sa kay Defense Minister Yasukazu Hamada, ini nakita nga nagalupad mga 1 ka minuto sa ibabaw sang Aomori Prefecture bago maglanding sa Pacific Ocean, mga 3,200 km outside the Exclusive Economic Zone sang Japan. Nabatian si Bombo International Correspondent Josel Palma direkta sa Japan. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 30 minutos sa kaligid sa takdang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, ato na panambulikan ang mga headlines. Duha ka mga bata nga ginalagar miyembro sa NPA patay sa engkwentro batok sa basoldado sa Barangay Carabalan, Syudad sa Mamaylan, kaina sang aga. Iloy sang biker nga si Rolly Ray Alejo nagpangayo sang pasaylo sa ginhimo sang iya anak. Nagingyo nga hindi pagpatama ng pagbash sa iya anak.
Principal sa eskwelahan ni Rolly Ray Alejo nagpasalig ngayon pagpabayaan ang pagtuon sa grade 12 student. Pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office naghingyo sa mga jeepney drivers nga respetuhon ang ginapatuman nga traffic rerouting. Pag-resign sang 3 ka miyembro sa gabinete sa first 100 days ni President Bongbong Marcos inilang unprecedented kundi alarming pasuno sa isa ka political analyst. J-alert warning system sang Japan government ginagamit na kasunod sang pagpalupad sang North Korea sa nga intermediate range ballistic missile sang Martes sang aga. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Webes sa pizza 6 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa papo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent over all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa ato sa ring Christmas countdown. Pila na lang ayhan kaadlaw ang nabilin? There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayo 80 dias na lang ang nabilin. Pasko na. Kag stand ba na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Reports Afternoon Edition. Kag sa ato sa ring Bombo News Analysis. Ang ginpadala sa isa sa mukod detag paramatisang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Legiones, may tiguro, Ma'am Kagser. Kada Oktubre 5, adlaw ginreserba sa mga manunudlo. Sa ila hinimuan, kitatanan, saludo, pagpaalam sa mga manugbutho. Ining adlaw ang gintigana, ibutang ta sa hunahuna. Sa ila magulikid magtangla, hatagan respeto, kag pagtaha. Mag-ugyon kita kag pasidunggan, mga manunudlo sa kalibutan, sila sang pagdayaw, panghatagan, katahuran, kag pasalamatan. Sila nagserbi nga mga ginikanan, sa oras nga yara kita sa bulutuan, pareho sa iloy kag amay magatipan, puno sang gugma ang iyadughan. Ginantos ang tanan nga kabudlay, sa lubrahon ga saramihay, gagwanta sa sweldo nga gamay, mapaalam lang bata nga gamay. Ang mga DLL o lesson plan ginapulawan, tambak nga mga test paper pa nga kulurikan, sa balay may gahulat pa nga lalabhan, kaugalingon niya nga anak iya pa digamuhan. Sa aga sa iya nga pagbangon, ang kaldero iya hapulason, ang pamahaw dayon nga lutuon, balunan sa mga bata himuson. Sa pagabot sa eskwelahan magarot nga kwarto masugatan, nagagurual nga daw tindahan ang mga estudyante gasinggitan. Malaba kayong iya pasensya, masami amo ini ang iya ginapanigana, dako ang pagulikid sa iya nga obra, sa bumuluto may dako nga paghigugma. Kung kaisa siya hindi maintindihan, nga siya gabaka-baka gid sa ulubrahan, sa magamay nga sweldo mauyatan, sa uli lubong siya sa kautangan. Dugangan pa sang arugante nga ginikanan, reklamo sa ila mga binuhatan, giho nga sala ila bantayan, gamay diferensya siya reklamuhan. Tandaan man naton, sila tawo man katulad naton, may mga balatyagon kag dapat intsindihon. Apisar sa kabudlayan, sila handa kaalalayan, mausoy ang tadlong nga dalan, padulong sa kadalagan. Bulahan kayo ang maestra, may pinasahi nga kinaiya, sa iya kamot tanan ginhurma, edukasyon siya nagumpisa. Ipabatyag ang imo pag-angga kay Ma'am kag Sir nga mga pinalangga tungod si iya nga pagpaninguha, ikaw nangin maayo nga bata. Ngini nga pangunahuna kag pananawa nang ginpadala ni Joseph Arnido sang Banwa sang Pulubandan, Negros Occidental. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang sa halos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga